Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amo ni dulong sa inyo. Kagaring atong top story subong nga adlaw, November 25, 2025. Pila ka mga lugar sa Bacolod City ginbaha bangod sa Bagyo Verbena. Balay nga naanod sa suba nakuhaan sa video. Lalaki naigo sang kilat patay. First Lady Liza Marcos ginpangunahan ang Lab for All sa Bago City. Kag sa good vibes, tay-tay nga gintukod sa mga residente sa Bago City. Naguba mga residente, liwat nagbayanihan. Pinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, bilog nga balay na anod sang baha sa Bacolod City. Makita sa video ni Joe Asada ang pagkaanod sa baha sa isa ka balay sa kilid sang suba nga sakop sa Puro Consuelo, Barangay Villamonte sa Bacolod City kaina sang aga. Nagtaas ang tubig sa suba bangod sang ulan nga dala ni Bagyo Verbena. Naanod ang bilugit nga balay nga ginapanag-iyahan sang pamilya Lobaton. Maayo na lang nga nakahalina ang mag-asawa kag ila tatlo ka mga kabataan antes pa man naanod ang ila balay. Himo ang balay sa light kag concrete materials. Sa number 9, BFP Fire Volunteers kag Red Cross nagbulig sa pag-rescue sa mga residente nga ginbaha. Mga biktima sang pagbaha sa Bacolod City ang isa-isa nga gin-rescue kag ginpasakay sa inflatable boat samtang ang iban gintuwangan kag ginaba sa katapos ang Bureau of Fire Protection, Fire Volunteers, Philippine Coast Guard kag katapos ang Philippine Red Cross. Wala labot sa mga tigulang, may balatian, kabataan kag pila ka mga individual nga na-stranded bangod sang baha, gintinguhaan man sa mga rescuers nga masalbar ang mga hinuptanan nga ido. Sa NHA Village sa Barangay Pahanukoy, may 69 ka mga individual ang ginpangbakwit sang BFP, samtang 40 naman sa Purok Fatima 2, Barangay Sumag. May pila ka mga residente ang ginpang-evacuate sa Barangay 39, Purok Progreso sa Takuling, Purok Carvic sa Mandalagan, kag Barangay Banago. Naghatag sang bulig ang mga responders sa Philippine Red Cross Negros Occidental Bacolod City Chapter Emergency Response Unit sa ginpatigay nga rescue operation sa Purok Mars, Barangay Singkang Airport. Sa number 8, 84 ka mga patient transport vehicles gin-turn over sa mga LGU sa NIR kag Region 6. Siyudad sa Bacolod nangin host sa ceremonial turnover sang 84 ka patient transport vehicles sang Philippine Charity Street 6 Office para sa mga LGU sa Negros Island Region kag Region 6 kaina sang aga. Ginpangunahan ni PCSO Chairman, retired Judge Felix Reyes, ang seremonya kaupod ang lokal nga mga opisyales. Sa 82 ka bag-o nga units, 45 ang para sa region size, kung sa diin nakabato ng Aklan, Antique, Capiz, Iloilo, kag Guimaras. 37 naman ang para sa Negros Island Region, 22 ka units para sa Negros Oriental, 11 para sa Negros Occidental, kag 4 ka units para sa Siquijor. Sunod sa kay Reyes, para sa 2025, may na-allocate nga 1 billion pesos ang PCSO para sa pagbakal sang dugang nga 395 ka PTVs nga target matapos ang distribusyon kag mangin 100% covered ang tanan nga LGUs antes matapos ang tuig. Ang kada unit sang PTV kompleto na sa stretcher, oxygen tank, wheelchair, first aid kit, blood pressure monitor kag medicine cabinet para mapabaskog ang emergency response
kag serbisyo sa pagtransport sang mga pasyente. Distribution sa mga emergency passenger vehicle sa tanan ng mga LGUs will proceed, no? Pagapadayon ni siya kinanglanon sa tanan ng mga LGUs. That is why na pagpanawag kagabi sa ako ng PCSO, gusto ko our part dapat i-continue ni siya para ma-release, no, ang inyong mga vehicles. But kami kita diya sa Bacolod, padayon sa diya po dapat na pag-ubra pag Sa number 7, naglabot sa 2.8 million pesos ang benta sa mga mangunguma sa Negros Island Organic Farmers Festival. Naglabot sa 2.8 million ang nabenta sa mga organic farmers nga nagpakigbahin sa 5 kaadlaw nga Negros Island Organic Farmers Festival. Suno kay Provincial Administrator Refrando Diaz, pinakataas nga sales ang na-record sa last day, 789,591 pesos. Nangin higayon para sa mga mangunguma, fisher folks kag indigenous peoples nga mga exhibitor ang organic festival bangod sila ang nabuligan sa ilang mga produkto sa tunga man sang pagpanghangkat dala sang bagyo. Mga organizers sang Terra Madre Asia and Pacific Food Festival nga ginpahamtang naman sa North Capitol Road ang wala sang estimate sa ilalim kaadlaw nga sales as of press time. Mga 47,500 ang crowd estimates ng pulis sa mga nagbisita sa Terra Madre booths humalin sa nagbukas ini sang Miyerkules tubtub sang Domingo. Suno kay Rina Gamboa, ang Executive Director sa Terra Madre Asia and Pacific 2025. Sa number 6, First Lady Liza Marcos ginpangunahan ang Lab for All sa Baguio City. Si First Lady Liza Marcos ang nagpadulong sa Baguio City kaina para sa Lab for All laboratorio, konsulta at gamot para sa lahat program. May 1,500 ka mga targeted Bagonhon beneficiaries ang nagbaton sa medical assistance, relief goods, AX financial assistance, kag iban pagid nga serbisyo sa ginsakdag nga programa sa Manuel Y. Torres Memorial Coliseum and Cultural Center. Ini sila ang gin-identify kag naggikan sa nagkalain-lain nga sektor. Sa speech ng First Lady, iya ginsiling nga magapabilin nga espesyal ang bago sa iya. Iya ginsiling nga ang iya nga amay ang nagdako sa bago. June 2024 pa sang ulihi nga nagpadulong si First Lady Liza sa bago sa tion sang paglupok man sang bulkan kanlaon. Sili lamang isa man ang bago sa mga naapektuhan sang Bagyo Tino, rason nga nagpadulong sila sa syudad para man maghatag sang assistance. Upod sa nagbuylog sa programa ang Technical Education and Skills Development Authority o CONTESDA sa pagpamuno ni Secretary Francisco Benitez, ang PCSO, Department of Trade and Industry, sa pagpamuno ni Secretary Maria Cristina Aldeguer Roque, Department of Health, sa pagpamuno ni Secretary Ted Herbosa, kag PAO Chief Persida Acosta. Bago will always have a special place in my heart. My father grew up here. He would play basketball there near the church. Typhoon struck, right? I heard that 3 bridges collapsed and many families are still lost. So that's why we're here to try to bring a little relief to the people of Bago City. Your mayor is already giving me a list of what she needs, so I have to be exclusive to my husband. These last few days, despite the rain and stormy weather, the Love for All team has served thousands of people in Barangay Mau and Barangay Malindi, and also Barangay Kabuan. Love for All stands as a powerful reminder that health is a right and not a privilege. By sending out mobile medical units equipped with advanced tools and dedicated professionals, the program breaks the borders of distance and circumstance, reaching our people who need it the most. You know, attending the pre
such a wondrous gift. The people are in awe in our upper barangays that they can actually avail ultrasound and ECG really near their homes. They were all saying their gratitude every time I meet them when I visited these pre-events. Madamong nga salamat to our pre-event team. It inspires all of us to share in the vision of empowering every Filipino, regardless of background, to access the care they truly deserve. And in the words of our President Ferdinand Marcos Jr. during his 2022 State of the Nation address, Sa number 5, lalaki na igo sang kilat, patay. Yara sa sulod sang ila balay kag nagapungko sa birha ang isa ka lalaki sang siyang naigo sang kilat sa sitio Unob, Barangay Anahaw sa Banwa sang Hiligaran. Sunod sa asawa, nagasandig ang iya 52 anyos nga bana sa mesh wire nga nakapalibot sa birha nga himo sa kawayan. Sadto nga tion, nagabubo ang mabaskog nga ulan kag nagpangilat. Nag-igo ang kilat sa birha kundi inyara ang biktima. Gindalang lalaki sa Hinigaran Medical Clinic apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa number 4, Bagyo Verbena, yara na sa Palawan. Wala na sa tropical cyclone wind signal sa Negros Island region sa Tropical Cyclone Bulletin number 13 sang pag-asa nga ginpagwa las 5 subong nga hapon. Ang Bagyo Verbena ang yara na sa kadagatan sang Cuyo, Palawan. Padayon ini nga magagiho sa west-northwestward pagkadto sa Sulu Sea kag malandfall sa northern Palawan karon sa gabi. Magwa ini sa West Philippine Sea buwas sa aga. Bangod nga wala na sang wind signal sa Negros, sarang na nga makabalik ang biyahe sang fast craft kag ro-ro vessel kung matagaan na sang clearance ang Philippine Coast Guard. Sa number 3, may masobra sa 4,000 ka pamilya o kung 13,800 ka individual ang ginpaidalom sa preemptive kag forced evacuation sa probinsya. Sa datos ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office as of 12 noon, 4,230 ka pamilya o kung 13,831 ka individual ang ginbakwit. Sang Lunes pa lang sang gabi, may pila na ka mga LGU ang nagpatuman sang preemptive evacuation kangay sa Moises Padilla. Sa datos ng PDRRMO, may pinakamadamo nga evacuees ang Quinto Distrito. May ginreport man nga pagbaha. Sa post ng The City Bridge, may pagbaha sa sakop sang Barangay Napoles sa Bagos City. May pagbaha man sa Cabancalan City. Sa video ni Mayor Benji Miranda, makitaan nga nag-awas ang tubig sa suba sa Lugway sa Barangay 8. Sa Valladolid, may pagbaha man kaginpatuman ang search and rescue operation. Sa reports ng Office of the Civil Defense, NIR, 37 ka LGU ang nagsuspend sa klase bangod sa mabunok nga ulan nga dala ni Bagyo Verbena. 22 gikan sa Negros Occidental, 9 sa Negros Oriental, kag 6 sa Siquijor. Sa number 2, ulan sa isa ka semana ginbubo sa Bacolod sa sulod sang 3 ka oras. Sunod sa kay Mayor Greg Gasataya, nag-awas ng tubig sa pila ka mga dalag nga suba sa Bacolod City dala sa mabaskog nga ulan. Lakip sa mga nag-awas ang Lupit Bridge, Mambulok Creek, Banago River, Magsungay River, kag Mandalagan River. May kapin na 5,000 ka individual ang nagtiner sa evacuation centers. Lakip na ang ginpaidalom sa preemptive evacuation. Ginpang-deploy naman kaina sa Bacolod City Government ang DSWD food packs para sa mga evacuees.
Dugang paniga sa taya, ginapadasig na niya ang pagpreparar kag pag-repack agud masiguro nga mabaton dayon sa tanan ang ila kinahanglan. Kag sa number 1, sa Bacolod City, mga motorista pumuluyo kag mga negosyante apektado sa baha nga gindala sang Bagyo Verbena. May mga dalan nga hindi malabyan, balay nga nagkalaguba kag negosyo nga nahalitan. May report si Romeo Subaldo. Sa una mo nga tulok, pinsaron mo nga suba. Pero ini ang Lacson Street sa Barangay Madalagan sa Bacolod City sa video nga kuha ni Japti Dukay kainas ang aga. Mga salakyan, motorsiklo, pati tawo, nagaubog sa baha para makatabok. Sa pagtahaw sang tubig baha, nanging klaro ang kahalitan nga gindalasang mabunok nga ulan dalasang Bagyo Verbena sa mga negosyante. Ang ini nga Palayan Center, ginkinahanglan nga pasuyupan pagwa sang tubig baha nga nagsulod sa ilang nga basement. Ang bangko sa higad sang dalan nga may mga steps man gani, nalapot man sang baha gani nang dagnas ang mga empleyado. Ang fruit stand sang Iloy ni Fed lumugdang sa kilid mismo sang dalan Lacson ginsulod sang baha. First time nila makita ang amo sining kalala nga pagbaha sa area. Subong lang gid. Subong lang mo ni kadalom. Grabe. So first time na mo to ka dalong mataas sa tubig. First time mo ni kalala. Ang katupad nila nga medical supplier, nagalalain man. Kay pati stockroom nila, ginsulod sang tubig baha. Makapila na kabeses kagin baha ang Lacson Street pero ini ang pinakalala. Ay nako, nasulod ba na? Oo, diri tanong gikay nanubuan man siya. Ano na lang nagmala na lang siya matamat panaog ang tubig. Nag-awas kuno ang tubig gikan sa Mandalagan River kag nagkadto sa mga commercial establishments. Ang idalom sang flyover sa may crossing sang Magsaysay kag Araneta Street sa Bacolod City, ginbaha man. Temporaryo nga wala ginpaagyan ang dalan kay nagdalom ang tubig. Sa may boundary sang Tangob kag Pahanukoy sa may Bacolod sa gihapon, madalom man ang baha. Gani stranded ang mga motorista nga nagahulat makatabok. Ang ini nga mga residente, sa salakyan na lang anay sang rescuer nagpahuway, samtang nagahulat nga magtahaw ang tubig. Asalin, anong oras yung sugod ng dalong tubig? Agahon, sige na. Asa subong dalong ba to? Asa taga din? Lapaw sa ulo? Ang ini naman nga 88 anyos kasi Emma Bico gin-rescue na lang sang iya anak gikan sa iya nga balay sa higad sang suba. Nawasak na ang iya nga pader bangod sang baha. Wala na siya minaluwas nga mga pagkabutang. Ini na nga balay ang iya gindak-an. Taga Panalgan. Panalgan? Oo, nalambutan nga ako. Lapaw na ulo mo? Wala pa sa ako. Sino po pinabulig siya mo na eh? Ang bata ko. Buligan niya nakagwa. Sa may boundary pagid sa Pahanukoy kag Sumag, stranded man ang mga motorista. Kutob sa mga nagamotor, nagaguyod na lang. Mga bus, pick-up kag SUV lang ang maisog na nagatabok. Sa circumferential road sa Banago, madalo man ang tubig baha. Pati na sa may area antes ang flyover sa Barangay Bata. Mayara karon siyang masobra sa 3,000 nga nag-evacuate, samtang hula naman sa may report kay casualty bangod sang pagbaha sa Bacolod. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes Taytay nga gintukod sa mga residente sa Bago naguba. Mga residente liwat nga nagbayanihan. Tungod sa mabaskog nga pagbunok sang ulan dala ni Bagyo Verbena, naguba na naman ang temporaryo nga Taytay nga nagakonekta sa Barangay Maaw kag Barangay Binubuhan sa syudad sang Bago. Apang sa nagkalma ng panahon, liwat naman sila nagbinuligay sa paghimo naman sa panibago nga temporaryo nga Taytay agud magpadayon ang pagpalabay sa mga pumuluyo sa duha ka barangay. Ang amo nga Taytay una na nga naguba sa Nobyembre 4 bangod sang paglaslas sang Bagyo Tino.
Agud may maagyan ang mga pumuluyo nagbinuligay ang mga residente sa paghimo sang temporaryo nga taytay. Kag kitang nagatamyaw sa ating mga live viewers. Shout out sa kay Shona Pagran. Mayang hapon, Negros watching from Kuwait. Eliser Antaran. Mayang hapon watching from Murcia. Si Sapnap, hambal niya, hello from North Carolina, USA. This is from Digicast Negros. Maria Fe Panaga Baredo. Good PM Digicast Negros. Kag Ma'am Barbara watching from Silay City. Kay Nene Grande, good afternoon, Miss Barbara, Digicast Negros, watching live. Keep safe always and blessed Tuesday. Kag maayong hapon man kay Jonathan Tere. Kagamuyaton top 10 stories of the day, tub-tubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.